Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga barangay sa Silay City ay report na positive cases ng African swine fever. Ang barangay Ginhalaran kag Patag ang may ASF positive cases. Sunod sa kay Mayor Judith Gallego, ila na nga nabato ng laboratory report gikan sa Bureau of Animal Industry. Iyan nga ginmando ang pagpahamtang sa mga ASF checkpoints sa natungdan nga mga barangay sa pagpasiguro nga wala sang may makagwa nga baboy o kung makasunod man sa abo nga mga barangay. Sunod sa kay Gallego, maid-id nga monitor ang ilang nga ginapatuman. Wala pa man sang kaling nga ginpatuman sunod sa iya sa sulod sang 500-meter radius kung saan mayara sang ASF positive case. Damlag pa, ang Pulupandan kag Victoria City amo ang nag-report man sang ASF positive cases sa ilang nga mga lugar. Kami sa checkpoint ng area, tapos may advice na bilang hindi naka-puan bilang mga nag-salabi ng baboy, hindi na makapagwa o hindi na makapasulod sa mga nakita. Wala pa subong na kung bigyan ko ng anay namin subong pwede sila lang namin lang ang duwa ka barangay.